absorb sang calcium kag phosphorus, ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini Mayo. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, sa mga nakatunin na sa aton sini nagasigabong nga frequency, ang 630 kHz. 630 sa lilisuan sa inyo sini tagsa ka radyo, kaangay sa akon si dire nga radyo ay huno, sa tupad ko, ang radyo nga normal nga pwede maliso. So, nabutang sa 630 kHz, no? 630 sa lisuan sa inyo siniiyatag sa ka mga radyo. Sa malabutan sa aton si Paguragwag, hello, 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 and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita, pinaagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. No? Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa liwat, www.bomboradio.com. Siyempre pa mga kabombo sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa ila sinitagsa ka cellphone, kilanglan ang cellphone naton, no? Well-equipped ini, butangan gate, downloadan, no? Ang Android nga cellphone, downloadan naton sa aton siniyang Bombo mobile app. Agud nga anytime of the day, mga kabombo, ang aton siniyang cellphone mapamatian naton, no? Para sa aton si Bombo mobile app, anywhere, anytime, anyhow, and soon. Mga kabombo, no? Pwede kita makapamati diri sa aton sininga crystal clear nga live audio streaming. Sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, no? Ang aton siniiya nga cellphone dapat kompletos recados, no? Embedded ang Bombo mobile app, no? Kung pwede pa lang nang well-equipped ang aton sini nga cellphone para nga anytime of the day mga kabombo, no? Makapamati kita sa aton siniiya nga live audio streaming. Crystal clear nga live audio streaming. Sa mga wala pa dira o download din na ninyo, agud nga makompleto ang aton sini nga cellphone. Ang aton sini nga cellphone niya no? Necesidad. Hindi na sininga nga luxury ini nga klase. So una luxury no kay ang makasarang siniya may mga mangga do kun magaranol kay sa una perti ini ka mahal. Pero sa una perti pa na kadalalag ko. Subong ahay gagamay pero affordable, no? Kag halos tanan kita may ara nagkikita sa nga aton siniya nga personal nga cellphone. So kinanglan well-equipped kag embedded ang Bombo mobile app. Sa mga Bacolenos Carigrense, no, syempre kadto kamo dira sa aton sini nga DYWB Bombo Radio Bacolod, makapamati kamo dira sa aton sini nga live program pinaagi sa aton sini nga cellphone. Syempre pa makabombo yara man ang aton sini nga Facebook Live sa tanan dira nga nagalantaw ayo sa aton sini nga Facebook Live. Hello and good afternoon. Syempre pa sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Ang mga nagalantaw dira sa aton sini nga YouTube channel. Hello and good afternoon. How I wish
to greet you one by one. Pero kung kaisa ti wala kita sang panahon, no? So, in general na lang, mayong hapon sa aton siniiya nga mga nagalantaw dira sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Sadya to sa unang barkadahan ta sa YouTube, no? Kag subuman sa aton sini nga Facebook Live, sige lang kay balaan ninyo ang panahon ta kadasig lang gid. So, hello lang na iya sa tanan. Sa tanan nga nagalantaw sa aton sa Facebook Live kag YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Mayong hapon, salamat sa inyo sini nga pag-upod. Kaga, syempre pa mga kabombo sa mga maluyag dira magpadala sa inyo siniiya nga mga kasaysayan. Don't be hesitant, no? Don't hesitate, no, to share your true to life story agud nga makuan man naton sa leksyon kay inspirasyon. And if you want maano kita, ma-zoom kita damo diri nga nanamian nga mag-zoom mo, no? Sa aton siniiya nga mga gutsy nga mga kauturan nga ti gusto nila mag-zoom sa interview, makita na itsura bisan ato pa sila sa abroad. Nung aton sining mga abroadista, nga aton siniiya nga mga overseas Filipino workers, if you want, no, to give tribute sa inyo sini nga pamilya na binagi kay nanay kag tatay kamo dira sa abroad, why na gid problema kay pwede kitay maka-interview sa inyo via Zoom, okay? Kung ato man kamo sa Timbuktu, ato kamo sa may North Atlantic sa South Antarctica kag North Pole, South Pole, no, basta may ara lang kamo iya sang Zoom kag may ara kamo dira sang sang palagyan, pwede gid nga ma-interview kamo namon via Zoom mga kabombo. Di gani sa Facebook Messenger pinaagi sa video call naton mga kabombo, no? Video interview, why not, no? So pwede gid. Hindi gani kung gusto ninyo masulat kamo, ti sulat no, sa aton sini traditional nga pamaagi sa pagpaambit, no, sa aton sini iya nga makasaysayan, the traditional way of sharing our true to life stories pinaagi sa pagsulat sa yellow pad, which is my favorite, no, para may linya-linya kag hindi lang back to back kundi sa tubangan lang. Butangan ninyo sa inyo sinidayon nga mga pictures, mga photographs, no, sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si mga suki. Dugay ko na ginahumtan balang ining ambahanon balang ning photographs and memories, di bala, no? May ara na siya mo kanami na sang inang ambahanon mga kabombo inang photographs and memories. Ti kay when we say memories, no, ang aton sini nga manaagyan nga ning naagyan sa aton sini nga kabuhi, mga kabombo kag syempre pa ang aton sini iya nga mga nagliligad, no? Pwede ginaton ina iya nga mapaambit diri pinaagi sa aton sini iya nga pagpadala sa inyo si makasaysayan kay ti ang kabahin sa aton sini nga mga nagliligad ang aton si kahapon lamang ano ba ng aton sini iya nga mga memorabilias, no? Ang aton sini iya nga mga nabilin bisan black and white lang da iya pero ti kabahin ina, no, sa memories naton sa aton si mga nagliligad ining subong gani niho kung maguba ni mga social media, mga pictures na di nga gabaha, no, sa aton sini iya nga social media, like for example sa Facebook, sa Instagram, kung sa ano pa dira, no? Kung wala kita backup, dula ni tanan, just like sa Friendsters bala, o sa Friendster before, damo man ta to pictures, ano mo ka na dula, wala ta backup. No, ti isang una ya kanami, may camera ginaya may Kodak. Kodak, ari naman kita Bombo Early, no? Kodak. Ti may ara kita yung pictures, mga photographs, mga kabombo, no? Kay ti kabahin ina iya sang aton si isang una. Black and white man kung kaisa ga yellowish na hasta na nga nangin colored ini mga kabombo, bisan pagani ang history sang photography, no, who were the people nga nag-imbento sang ginatuwag balang rolyo sang film para sa pag-picture, no? And who were the people nga makabig pioneers sa patag sang photography, no, sa mga films. Ti aton man gani ginaisa-isa man sa kahapon lamang today in history. Kay ti amo na gani sa nasiling ko na, no, ang aton siniiya nga mga kahapon lamang aton si manaagyan sa kabuhi, no, with matching
photographs, no? With matching Kodak, with matching pictures, no? Photographs and memories, Christmas cards you sent to me. All that I have are this to remember you. Memories that come at night take me to another time, back to a happier day when I called you mine. But when we sure had a good time, when we started way back when. Morning walks and bedroom talks, oh how I loved you then. Ang ambahan ng photographs and memories, no? Si Ms. Just sabi do, hindi pa katusngaw gid from Jim Cross, mga kabombo. Is it Crochet or Jim Cross? Cross, no? Bombo Anthony. Nagahuo si Bonte Anthony. Naga-nod siya because one of our favorites, right? No? Ang ambahan ng photographs and memories, no? Photographs and memories. All the love you gave to me, somehow it just can't be true. That's all I've left of you. Mo na lang nabili, no? Ang mga Kodak naton nga we were together, no? But we sure had a good time when we started way back when. Morning walks and bedroom talks, oh how I love you then. Kataho mga kabombo, no? Sa aton si mga pinalangga, mga tagpalamati sa aton si Masuki, pwede kamuya, no? Nga makapaambit sa inyo siningi makasaysayan, pinaagi sa pagsulat, butangan nyo lang, lakipan ninyo mga kabombo sang mga photographs ninyo, sa inyo siniiya nga mga pictures, no? Sa inyo siniiya nga mga Kodak, no? Part of our kahapon lamang. Pwede gid i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, pwede i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man ipadala, pinaagi sa koreo sa aton si post office. Kung layo ka mo kag daw medyo bulubudlay labuton di ang bombo, no, ipadala lang. I-address sa kahapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS, Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Okay na kita dira. May premyo man kita kung wala. Ang importante, may promo man kita kung wala. May premyo man kita kung wala. Importante, naga-inupdanay kita diri. Kag, hindi natin pagdingot, no? Aton si man nagliligad. Anyway, past is past, no? Let bygones be bygones, mga kabombo. At least ma-unearth naton, ma-share naton diri, makuhaan sang leksyon kag inspirasyon. Mapulutan sa aton siniiya nga mga dear listeners sa mga leksyon, lessons in life, no? Di kundi maano pa ya, no, mapuslan pa naton, mapuslan sa iban. Come on, share your true to life stories. Antes montan sa tanan mga kabombo, yari anay ho, ang aton siniiya nga pambukas nga bahanon para ged sa aton si mapinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. By the way, no mga kabombo, before ako nga malipat sini sa aton si mapinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, sa aton si mga kabombo, by the way, subong adlaw October 1 na, no? Kapon katapusan nga adlaw sa Setyembre, Oktubre 1 na kita mga kabombo, and today, Saturday. Thank God it's Saturday, and it is the first day of the month of October, no? The second burr of the 4 months, or the second burr month of the 4 burr months of the year, October. So how many days to go na lang before Christmas, mga kabombo? It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kanami, gidya sang spirit of Christmas, no? Mabatian taning intro, tanga, Christmas in the air, we can feel it anywhere. Ma-associate na naman naton iniya sa pagpaabot naton sa Christmas, no? Every year, I'm sure, mayara kita sang Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, ang ini nga background music naton, kabahin sa aton siniya nga intro, mga kabombo. No, ini ho?
ma-associate na naton sa aton sa Christmas countdown. And we feel at home naman kag mahambal kita, uy, Christmas na. Dali na lang gid ang Christmas. Well, sa tutod lang, 85 days to go naman lang, no? 85 kaadlaw na gid lamang ang nabilin kag magahiwat na kita sa aton siniiya nga Paskwa, mga kabombo, no? Maga-ururupod sanda, maga-iririmaw kita, mga kabombo, no? Sa aton siniiya nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Wasuki upod sa aton sini nga pamilya. Kaysa na siling ko na bisan ano pa ka topsy-turvy sang kalibutan, bisan diin pa kitay maka kadto kag bisan diin pa kitay makapadulong, mga kabombo, no? Sa pila ka parte sang kalibutan sa gihapon, there's no place like home, no? Family is family, sila gihapon na aton si pulian. Ang aton si number one support system. Ang aton siniiya nga ginhalinan, ang aton sini nga inner circle. Kag mas manami kon ang aton si pamilya ay nagtubo nga ang Dios yara sa tunga, no? Kay bisan makasasala kita, bisan wala sang perpekto nga pamilya, pero kung ara ang Dios sa tunga ti kundi daw gapanuto man nga mag himuon ang luyag sang Dios sa aton nga mga mag-ululutod, no? Nagailinaway, yes, nagailinaway, no? May mga conflict because of our differences. Bisan is mag-ululutod, may diferensya ina sa gihapon. Bisan isa lang ka dugo ang nagapanalaitay sa tagsa ka ugat. Pero sa gihapon, individual nga ginatuwag lain-lain. May ano ginaselya, may differences gina sa gihapon, mga kabombo. Pero sa gihapon, no, ang aton si at the end of the day, we are family. No, we should love, we should support, we should be backing up one another, no? Amo ginae dapat ang aton si panumdumon. Bisan nga may mga lainay sang buot, pero dumdumon ta ahay si Manong ko ni, si Manang ko ni, si Inday, si Tuto, no? Si Diding, si Nene, no? Si Tuto, si Inday, si Manong, si Manang, no? Mga kabombo, no? Mag-ululutod kita. Palangga ko ni, kay mga magulang ko ni, mga manghod ko ni, no? Nonoy, Tuto, Nene, Diding, Inday, no? Kay iban pagid ang aton sinibilang angga sa pagtuwag sa mga magulang ta, Manang, Manong, no? So, okay, isa ti, kung palangga mo imo nga utod, bisan ano pa ya ang magakanabo, bisan ano pa, maglinamay man kamo, pumabalik gid, no? Pabalik kita sa ginhalina naton nga may lukso ng dugo, nga palangga naton, aton si mautod. Kaya nga, amo ini ang smallest part of the society, mga kabombo, no? Ang family nga hindi ta kalabot sa iban, no? Wholeheartedly nga pagbulig to reach out other people kung magwa kita kung mismo sa sulod sang balay hindi amo ang nagakatabo. So diri giniya masugod, no, sa ginatawag family, no, the smallest part sa ginatawag bala nga society, no, sa aton siniya nga sosyudad, ang pamilya. So diri na diya ginahubog, no, ay isa ka persona, diri man na diya magasugod kun ano nga klase sang pagpadako sa maginikanan sa mga kabataan, mga kabombo. So we should love our family, we should support one another, we should forgive one another, no? Kung may mga sala, mandira sige lang ang importante sa gihapon at the end of the day may pangayuay sang ginatuwag bala nga pasensya, no? To forgive, no? Palanggaanay. Amo gina ang pinaka-essence sang family. Kag amo man ang pinaka-rason man kung nga ang may sagrada pamilya kita sa tion sang Paskwa. No, the sacred family composed of Joseph, Mary, and baby Jesus, no? Amo nang ginaano naton, ginadumdum naton tagsa ka Christmas, no? Isa ka pamilya nga nagahinirupay, nagapalanggaanay, ti ang pinaka-ehemplo diri ang sacred family, no? Ni Mama Mary, ni Papa Joseph,
and baby Jesus, no? Hindi kompleto kung wala si tatay, hindi kompleto kung wala si nanay. Kaya hindi man manami ang pamilya nga laptabangod kay ti nagailinaway, no? Hindi na siya pamilya. So kabay pa, no, antes kita mag-reach out sa iban, no, aton anay nga ulit do ng aton sini nga pamilya, no? Kay para nga we cannot give if we don't have, no? So for us to have this the so-called giving, no, to other people, we should have anay. Kinahanglan may ara ina sa aton para nga maihatag kita, may i-share kita sa iban. Okay? Pampa-good vibes si Miss Jazz. And since we're talking about Christmas, mga kabombo, diri sa Bombo Radio Philippines, may ara makita pila ka mga produkto sang aton sini nga Bombo Music Festival. Kaugalingon na paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs, no? Bombo Music Festival, Ilonggo Music Festival before. May ara kita nga mga mga ambahanon pampaskwa. Although masubo-subo ini pero ti realidad ini. It's all about mga utod naton nga nagbira-bira, no, nagsakripisyo sa gwa agud lamang matagan sang masanag nga futuro, no? A bright future ang mga nabilin nga makabataan labi sa paghatag sa ila sang edukasyon, no? Nagpasimpala dito sa iba na pungsod, no? Pero pag abot ti damo na siya sang kaso nga pag-abot ara na sa kahon. Is because ti dito na patay sa luwasang pungsod. Kag isa diri ka ehemplo mga kabombo, amo ining aton siniiya nga ambahanon nga produkto sa Bombo Music Festival 2016. That time Ilonggo Music Festival pa ini pamaskwa musika sang Bombo Radio Philippines. Subong ti Bombo Music Festival na ini 2016 edition. Yari mga kabombong aton siniiya nga pambukas nga ambahanon. By the way, paborito ini sa nag-birthday kahapon, no? Ang aton sini nga belated happy birthday by the way sa aton si maungkod nga tagpalamati, nag-birthday kahapon si Kathy Enriquez nga favorite naman ini, one of her favorite ining ambahanon nga may Pasko man sa gihapon, no mga kabombo. So here it is. Belated happy birthday sa imo inday Kathy Enriquez, no? Here it is, mga kabombo, ang paborito nga Christmas song from the Bombo Music Festival 2016 edition. Ginatiguluhan isa ka Ilonggo, no? Ang hiligaynon, no? Ang gingamit diri nga lengguwahe, hiligaynon, ginatiguluhan may Pasko man sa gihapon. That is, despite of everything, no, sa gihapon niya, ang Paskwa hindi pwedeng wala. Ara ginaya, no, kay ti espiritu sang Paskwa. It brings us hope, no? Kanami sang espiritu nga ginadala sang ginatuwag nga Paskwa, sang Christmas. Yari compose ni ining ambahanon may Paskwa man sa gihapon nanday Elmer John Bolaño ay hindi gali ang may Paskwa man sa gihapon ang nagkanta sini amo si Elmer John Bolaño. Kag amo man ni siya mga kabombo ang nagkanta man sang isa pagid ka ambahanon sa Bombo Music Festival. Wabot silingon suki ini sila mga kabombo, no, sang Bombo Music Festival since way back pa sa Ilonggo Music Festival. Yari mga kabombo, no, ang ambahanon may Paskwa man sa gihapon sa pag-interpret ni EJ Bolaño. Ang song is about sa tatay nga nag-work abroad nga para matuman niya ang mga gusto sa mga bata niya. Pero after 9 months wala kabalik ang tatay because of some matter na pagbalik niya napatay na siya, wala na siya. And also, para man sa tanan naton nga mga kauturan nga masubo sa sining panahon sa Paskwa. Nga bisan masubo ka mo, tomorrow will be another day.
wara takon ginbunag nga manggaranon. Nahisa ko sa mga bata sa amon. Pagusto sanda bisan ano pangayon kasubukay bigado tamon mo. Pero si tatay puwerte na kapisan kang paglaom wara na maduraan. Isa kadlaw tanan naglisensya sa sunod bulan mapaabron tanan. Tatay ko maghandam kao, tatay ko malanggaw, tatay ko paglaom kao kang aton pamilya. Kapikaduhon tapuson ron, tatay ko paalam ron sa imong pagbalik pamilya ta. Masulhay na. Siyang kabulan ng ana kontrata, siyang kabulan tanang nga madura, pero mapaskuan na tay diin karon babatsyag manabi sa amon. O Diyos ko, si tatay lang irikalo, presensya niya lang masadyan na ako. Antes kang Paskwa, si tatay ginpauli mo, apang sulod ron kang gahoy nga rektangulo. Sa diin karon tay manupas kuan na ginbayaan mo ang imo pamilya. Nay bisan pikado lang kita, basta kumpleto kita. Kung mahagapot ang Paskwa, pero kang Diyos ginpamikaw. Ang Paskwa masubok, ang tatay kami nawadhan, apang may rason ang tanan, may plano ang kahitaasan. Espiritu kang Paskwa magapabilin sa amon, bisan si tatay wara ron, may Pasko man sa gihapon. Tatay ko
pero kang Diyos kinbawi ka. Ahay, kasubo siniya klase sang Christmas song, mga kabombo. Very sad, but it is reality. No? Damo sa mga kauturan naton nga nagkala aksidente, nagkaladulaan sang kabuhi. Sagwa sang pungsod, no? Kag pag-abot diriya, kahon na, mga kabombo. Realidad nga ito, no? Especially during Christmas. No, amo ni ang istorya sang may Pasko man sa gihapon. Sa gihapon, mga kabombo, in spite of, no, ang Paskwaya, madayon kag madayon ina, no? Ang mga nabili na lang diri nga nga mga miyembro sang pamilya kung may mga ang pinakamasakit gid sa tion nga may magtalaliwan bala during Christmas Day, no? Kaya hindi na ginaiya malimtan, part na iya sang pag-celebrate sang Christmas ang pagkapatay man sa mga pinalangga sa kabuhi. God forbids, kabay pangati sa iban lang adlaw, hindi lang ang Christmas Day. Christmas Day supposedly is a day of joy and Kris Kringle, ng daigon, no? Pag hinatagay sa regalo, no? Exchange gifts, Christmas parties here and there and everywhere. So kung kaangay to, no, sakay ambahanon, no, sang aton siniyang tag-compose ang bahanon nga may Pasko man sa gyapon, 2016 edition sang Bombo Music Festival. Attorney Jose Daniel Transporto, no, compose niya kag ang nag-interpret amo si EJ Bolaño, mga kabombo, no, ikatahom nga bahanon, no, nangyen produkto sang Bombo Music Festival 2016 kag isa gid ina sa mga ginapabugal naton, ginapabati naton during Christmas because it's a sad Christmas song, mga kabombo. Mayara pag kita isa, no, sa Monday bala ipabati ko na, no. Nay, pauli ka na sa Paskwa. Amo na isa pag gid na sa mga original nga mga Christmas melody nga produkto sang Bombo Music Festival. Mga kabombo sang Bombo Radio Philippines. Why not, no? Sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, pwede makamudira ka-compose, no? Para lang gid ugali nga sa Christmas. Busilingon, compose ko mo sa mga Christmas songs kay definitely amo na sang mangin bida during Christmas, during month of September pa lang bida na. No, inyong siniya nga Christmas song sa ipaambit sa Bombo Music Festival kag kun madala sa top 12 ka mangin winner at the same time, no? Forever and ever na as long as we are existing, no, ang Bombo Radio bisan diin pang hilitilit sa bugos nga Pilipinas samtang nagaandar ini sa kahapon lamang program mabatian gid na iya kag bisan sa aton siniya nga blakon aga sa aton sini nga pag on air na before, no, samtang ati nagaano pa lang, ga-intro pa lang kita, mabatian man da ang aton sini nga mga produkto sang Bombo Music Festival. Especially sa kahapon lamang, kay ti amo ining aton sini nga mga soundtrack, no, sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang. So, compose na kamo dira sa mga Christmas songs, para nga kon kay ni siya mo, nagakatuon ini sa December or sa January. Aton si pa in this way back, no? So, timing gina kung December, ti may Christmas song kamo or love song or anything, mga kabombo, no? Nga nabase sa inyo siniya nga mga eksperyensya sa kabuhi. Agod nga ti hapos na lang mag-jot down, hapos na lang himo sang lyrics kay nabase sa aton siniya nga ma-eksperyensya sa aton si kahapon lamang sa aton si True to Life Stories na base dira ang mga lyrics, no, ang istorya sa aton sini nga ambahanon. Okay.
Okay na kita dira mga kabombo, no? Sa aton si pinalangga nga matag palamati, sa aton si masuki i-share nato ng aton siniiya nga mga hidden God-given talents kanugon man ginatag na sang Dios sa aton para usaro naton, no? To give inspirations to others, no? And to give or to bring back the honor to the maker of our talents, kundi ang aton sini nga Ginoo, no? Hindi naton pag tagu-taguon, no? I'm sure makarelate man kamo sang parable of the talents sa balaan kasulatan sa Dios sa Holy Scriptures, di ba? May parable of the talents. Ay ba niya ti ginegosyo, no? Lord, ariho nagtubo amo ni dako gamay asa nagdako-dako basta nagtubo may ara yang ati nahadlok saya gintago niya ang ginhatag nga talents sang Ginoo sa ginbutang sa dalumduta kay basi ano bala madula kag makawat. Kasi sa Dios di ina yang imo siniiya nga nga income diri o kun ang imo sin nagtubo out of that talent sa ginhatag ko sa Lord, ari Lord, no? Intact sa gihapon, no? Kung 50 pesos to, 50 pesos sa gihapon. After for so long, no? Pagbalik sa Ginoo, ay 50 pesos gihapon. Why gida sang tubo? Why mo ginagin puslan? Ti wala na puslan, no? So, kinahanglan mapuslan, so, Miss Just gani, gamay lang ni nga tulo sa naghatag, sa buwag ang Ginoo sang, sang talento. Nakasalo-salo ako gamay sang ginatuwag bala nga mahilig magkanta, mahilig magsaot, mahilig mag-TikTok. Express yourself, why not, mga kabombo, no? Makahatag pa na isang kasadyahan sa aton siniiya nga mga viewers, sa aton sa mga kauturan, no? To give others bala nga inspiration, no? Nga kunami ka da magkanta, how much more kunami ka gid magkanta. Ti mga singers to niyo, di bala, no? We love them because of their talent in singing, mga kabombo, no? Paano makita sina, no? Amo ini ang rason ko nga may araw kita platform sa to discover your God-given talents in composing beautiful original music, mga kabombo, through Bombo Music Festival. Okay, hulat-hulatan kita kay mabalik gina. Philippine Standard Time, just 9 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2, mga kabombo. Yari anay ho antes kita maghatag sa aton siniiya nga main menu, sa aton siniiya nga pinaka-menu sa aton palatutunan ng inyong mga true to life stories. Yari anay bala, mga kabombo ho. Ang aton siniiya nga espesyal nga adlaw, subong adlaw. Isa sa mga tinipik sa maragtas sa aton sinipungsod Pilipinas sa bugos ng kalibutan kung may dalalag ko. For this time, kadto kita sa world history. Dala na naman daang Pilipinas, no? Sabahin sa aton sa world history today, no, sa kaangay nga petsa, subong nga adlaw, mga kabombo. The same date today, October 1, that time sa tuig 2015, no? Ang pinakauna nga opisyal nga petsa kung sa diin agree sang tanan, especially sa mga international coffee organization, no? Launch kag patigayon ang pinakauna nga pagselebrar, mga kabombo, didto pa sa Milan, Italy, ining selebrasyon nga sa subong, no? Ginapatigayon, especially today. Subong adlaw, mga kabombo, October 1st, International Coffee Day. Ang aton siniiya nga first nga pagsugod ang International Coffee Day. So ang ining okasyon nga usar naton, no, sa pag-promote kapag celebrar sang ginatawag kape. O sino da mahilig mag-inom sang kape ayo nga hindi kompleto ng adlaw kundi makainom sang kape, makahigop sa mainit-init. The aroma of coffee that only coffee can give you. Unique gid man niya ang aroma sang coffee, no? Ti ako si Miss Jasya, hindi ko coffee drinker and coffee lover. But sometimes, no, ang ako lang na ang aroma lang bala, gamay lang da, basta mainit lang nga, gainit-init lang nga tubig, butang ko gamay nga
kape, no? Kag butang ko sang kalamay kag lugayon kag ang aroma niya iya sini ibala nga ano ni nga aso nga nagagwa sa imo nga mug o kun ano man ang suludlan mo nami sang iya sini iya nga baho, no? The aroma of coffee. Labi na gid siguro sa mga coffee lovers, no? All over the world damo gid ang coffee lovers ya. Ti kung sa iba naman nga pungsod, like for example sa may mga bugong bughaw, mga royal families, just like nag-focus kita sa may royal families sa United Kingdom o sa Great Britain, mga kabombo sa taliwan ang reyna nga si Queen Elizabeth II, mga kabombo, no? Di sila naman ay mahilig mo na sila ya sa Europe, mahilig mo na sila wala labos sang coffee, nagapangduwa na lang ilaya tea, no? Tea time. Bisan pa gani sa suno sa akong sininga manghod dito sa may Malta kay ti isa ina ka teritoryo sang British, no, sang United Kingdom, no, for the first 15 years, no, 15 years sa pag-asawahay ni Queen Elizabeth II na kag ni iya sininga consort nga si Prince Philip, dito na sila nagpuyo, no, bilang sa ila sininga first 15 years sa ila sila nga pamilya sa pag-asaway nila, dito na sila nagpuyo sa Malta mo. So dito sa Malta, may specific na mga tourist spots, no? Kung sa diin nagpuyo ang royal couple nga si Queen Elizabeth II, iya sila nga husband nga si Prince Philip, kag tubtub nga kaangkon sila sang apat nga mga kabataan, no? Si King Charles II, si Prince Andrew, the Duke of York, si Queen or si Princess Anne, the Princess Royal, kag ang kamanghuran nga si Prince Edward, no? The Prince of the Duke of Wessex, mga kabombo, no? So antes pa na sila nagbalik gid sa United Kingdom. Ang first 15 years nila nga pag-asawahay dito sa Malta. Kag dito sa Malta, mga kabombo, may ara ginaiya balay-balay, a sort of tourist spot. So nakadtuan na sang akon siniya nga dearest baby sister dito, no, nagpa-picture to sila. Ara ginay pulungkuan, may tea sets ginaiya kay pala inom sang tea, no, tsaa ang mga Europeans. Bisan di ilan na nga hilit-hilit dito sa Malta, ang dalan to nila ya, puro sila mapapulungkuan kay it's tea, no? Tea. Kag nagapangaduala na iyang kape, mga kabombo, no? So, may mga pictures kita dira sa mga, may ara kita dira, no? Bombo Anthony, no? Sang aton sini iyang mga, ang aton sini nga mga mga photos. It's all about coffee. Paigo lang Bombo Anthony Palihog, no? Sa aton si mapinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, no? Ti kay subunga daw sa nasiling ko na wala labot sang tea, no, nga palainom ang iban nga mga parte sang kalibutan, pero may ara gid nga nagapanguna gid ang kape. Today is International Coffee Day. It was October 1 of 2015 nga tukod kag opisyal naging kabi nga ini adlaw bilang International Coffee Day. Sang isa ka organisasyon, ang International Coffee Organization, nga gin-launch dito sa may Milan, Italy. Ang ining adlaw, no, ang ining okasyon, ang ginausar to promote. May mga kabugusan, mga kabombo nga ang ila siniya nga trade ya, ang ila siniya number 1 nga products, coffee, no? Just like sa damo nga mga pungsod sa bugos sa kalibutan. Ati coffee ang ila siniya nga number 1 nga products, no? Kag agud nga celebrate ang kape bilang isa ka beverage nga amo ang nagahugpong sa magkumarihay, magululutod, mga neighbors, no? Kamo nga mga suod nga abyan, mga upod mo sa obra, mga colleagues mo sa obra, nagaisa ka mo ko nagapangape, no? During sang aton siniyang pag-ulu-unwind, mga kabombo, no? With events now occurring in places around the world, mga kabombo. So, ang kapeya paborito, ginisantanan, amo ng rason ko nga may International Coffee Day kita, may ara man nga, ginakabig man ini nga,
World Coffee Day o kung may ara man niya nga National Coffee Day, mga kabombo. So kay hindi man halos tanan sa nga makapungsuran sa bugos sa kalibutan nga October 1st gen may ara man niya nga may ara sila kaugalingon nga Coffee Day nila, National Coffee Day. No, just like sang aton diri sa Pilipinas, ang aton siniiyang National Teachers Month, no, nagsugod sang September 5 kag magatapos siya, maga-culminate siya sa October 5 nga amo naman niya makabombo ang kabugusan nga selebrasyon sang World Teachers Day sa October 5. Tiato niya isa ginakabulan from September 5 to October 5 ang aton sini nga National Teachers Month. Tiyan mo man niyo ang kape. May ara man sila nga National Coffee Day. So nagkalain-lain nga parte sang bugos sa kalibutan, pero kalabanan niya subong nga adlaw no October 1st amo gini niya ang International Coffee Day every 1st of the month of October. So ang ini nga adlaw ginausar ini sa pag-promote sang fair trade sang kape, no? And to raise awareness to the plight of the coffee growers. Labi na gid sang nag-ano bala ang pandemic, no? Apektuhan gid tanan. Kalikip na ang mga trabahante sa pagtanom sang kape. Kag sa sining adlaw madamo sa mga negosyo nga nag-offer sang libre or hindi gani discounted nga cups, no, sang baso sang kape bilang pagsaulog, no? Ang iban ti kapanghatag sang free, no, may mga free taste sila kung may mga bag-o nga mga style kay subong ang kape may mga ano na mo, no, may mga sabor na bala. Tilain gidya kuno ang native nga kape, no, nga ginagaling kag ginalaga kag tapos ang daan pa na bala nga ano, daan pa na nga tela amo na yang ginabutang da para nga maano siya bala masala amo pag ginang namit nga kape, no, ang aton sini nga native coffee. So iba naman nga mga negosyo wala labot sa naghatag sila discount sang kape subong adlaw, no, kag ang iba niya free gid nagapa free taste sila. Ang iba nga mga negosyo naga-share pinaagi sa coupons, no, kag mga special deals sa ila sini nga loyal nga mga followers, sa ila sini nga mga kliyente pinaagi sa social networking, no? And some greeting card companies sell International Coffee Day greetings. So, Happy International Coffee Day, Happy World Coffee Day sa mga greeting cards as well as mga free e-cards. Makita naton iya sa social media, no, sa online mga kabombo, no. Sa bahin sa maragtas sang sininga International Coffee Day mga kabombo, no, gikan sa conversation malang ini sa Instagram, no, kung sa IG sa ka-social networks atong March 9 of 2022 nga ang pagdemand bala sang isa ka humble nga abyan nakusudiin ang decision no ginkuha sang local Cremona Coffee Shop sa pag-launch sang first official International Coffee Day dito sa may Cremona City as part of their Friendship Day mga kabombo, no? So, isa ini sa mga maragtas kay damo mga versions sang maragtas sang Coffee Day. Kag damo nga mga events mga kabombo ang gipatigayon, no, may ara nga Coffee Day or National Coffee Day or International Coffee Day, may ara man nga World Coffee Day, no? Sa naglain-lain nga mga parte sang bugos nga kalibutan, mga kabombo, no? So, ang iban, nagasugod ini sa petsa 29 sa bulan sa Setyembre. So, do diri-diri nga mga petsa nagapadigayon sang paghatag sang pasidungog sa number 1 beverage sa bugos sa kalibutan nga kape, mga kabombo, no? Ang aton sini nga pagkamahilig mag-inom sang kape. Although nga dapat moderate lang in everything, you should use it moderately, no? Drink moderately. Eh kung matamaan, nagaano ka man ay, doon nagabuyong man ang imo si pauna-una. Kung hindi ka kainom sa kape, gabuyong ang imo siniya nga ulo kag panghuna-huna, no? Hindi man namin. So, ang exact origin gid kuno sa International Coffee Day, wala gid natumbok
Pero may ara sa nasiling ko na sa gani, no? Nag-start ini sang October 1, no? Sa tong 2015, 6 years ago, sang ang International Coffee Organization ang nag-launch ini sa Milan, Italy. Kagintawag ini nga International Coffee Day. So kung isip-isipon, opisyal nga pagproklamar sang adlaw nga Oktubre 1, di mga ano pa malang katuig ang nakaligad, no? Sa din una nga gin patigayon ang International Coffee Day, mga kabombo. Pero may nag-promote man ini dito mismo sa Pungsod, Japan, sa mga early sang 1983, no? Ang All Japan Coffee Association, no? Nag-promote sang sining okasyon man kaangay subong nga adlaw, no? Sa United States National Coffee Day, gin-mention publicly as early as 2005. Kag ang ngalan nga International Coffee Day, ang una nga gin-usar sa Southern Food and Beverage Museum nga gintawag ini, nagpatawag sila sa press conference sa October 3, 2009, agud nga i-celebrar ini, mga kabombo, ang Southern Food and Beverage Museum. Amo ni siya, mga kabombo, ang una nga nag-coin kag nag-usar sa sininga International Coffee Day nga ngalan. Sa to October 3, 2009, ginpatigay ng press conference agud nga i-celebrate kag i-anunsar sa bugos sa kalibutan. First dito sa may New Orleans, no? Sa ila sila gipatigayan nga New Orleans Coffee Festival. Tubtub kay promote man ini sa Pungsod, China, sa ila sining International Coffee Organization, kag una ini ga-celebrate sa tong 1997. And made into an annual celebration in early April 2001. Tumuman ang Pungsod, Taiwan, una man nag-celebrate sa ila sining International Coffee Day, kasi nasiling ko na hindi gid man tanan nga nag-celebrate subong adlaw October 1, may ara man iban nga mga dates, no? Ang isang Taiwan, nag-celebrate sila una sa ila sining International Coffee Day sa tuong tuig 2009. Kag sa Nepal, ang ila sining first celebration ng National Coffee Day sa tuong November 17, 2005. Sa Indonesia, which first celebrated National Coffee Day on August 17, 2006, celebrates it on the same day as Indonesia's Independence Day. So ginadungan nila sa ila sininga Independence Day ang ila sininga National Coffee Day sa August 17, 2006. Diri sa Pilipinas, gaupod kita subong nga adlaw sa pangkabilugan. Subong October 1, no, mga kabombo, for 6 years now, gaupod makita kay mga coffee lovers man ang Filipinos, gaupod kita ya sa International Coffee Day every first of the month of October, mga kabombo. Just a cup of coffee, no? Camaraderie, istoryahanay, over a cup of coffee. Do kanami man, mga kabombo, no? Pila sa mga famous nga mga figures nga labi na mga poderoso nga pungsod, ang ila sa mga lideres, sa ila sa mga presidente, abi ninyo pala inom sang kape. Kadamo gid sa ila, no? Tanan ka bisan diri sa aton ang aton sa mga presidente, no, mga famous figures nga Filipinos, mga kabombo, naga-inom sang kape. Kitaya sa ato niya sa umaya nami gidang native, no, native. May mga coffee maker na subong, no? Kapos na nang gid maghimo sang kape nga baw puro-puro gid. Bangod kay ti nagaupod man sa pag-uswag sang panahon. Ang ginahimuan sang kape, isa mo na lang ya kapindot. Mahal man niya daan ng mga coffee makers. Kung may ara man niya nga pang-aton na yaba lang nga mga hindi ya manggaranon. Pero makasarangan man. Makasarang mga magbakal sa sining coffee maker nga ni nga buro barato, mga kabombo. So, happy International Coffee Day, mga kabombo, no? Si Queen Elizabeth II niya Tina iya po inuman na siya sang kape. No? Ang mga royal families po, number 1 gina sa ila tea, no? Aside lang guro sa kay Duchess of Duchess of Sussex na si Meghan Markle. Kaya Amerikana ni siya. Mahilig ni siya sang kape, mga kabombo.
Pero drink moderately ha, para hindi kita magbuyong. The smell of fresh-made coffee is one of the greatest inventions in the whole wide world. Ang kape, bao. Philippine Standard Time, 36 minutos na nakalipas sa tak ng alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom. Sa akon sa pagbalik, magabasa na kita sa inyo si makasaysayan. Pagkatapos, gid lamang sini. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. I'm 42 minutos na ang nakalipas sa tak ng alas 2 hapon mga kabombo. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang sa gihapon. Ini ang inyo alagad si Miss Jazz, no? Abi mag-ulo unwind dira, magpulupungko dira. Unta ti ana yung pagpalitik sang ano ni ho sa mga problema, no? Kay kabudlay kon aton ina padalman pila kadlaw kita gid ang madalman, no? So magulo unwind. Ang problema ya ara na iya, wala na nay ginapangita. Ara na iya do na sa aton sa pagpabuhi. Kag wala sang problema diri sa wala sang tao nga wala problema. Siguro ang mga kabataan, ang mga babies bag-on bunag, pero problema man nila kung wala sila sa may itong hold abi nga gatas, no? Pero sana siling ko na, wala sang tao nga wala sang problema. So, i-set aside anay abi na ho. Labinagin sa aton siniiha nga mga may edad-edad na bala. No, hindi na nato niya pag dugangan pang aton siniiha nga amat-amat nga wearing nga body bango sa aton sini nga edad. No, mag-ulo enjoy kita. Sa mga heydays nato niya sige, parag-parag, pudog-pudog, kati syempre nagaano mo, grabe ang momento mo kati bataon pa, may abilidad, no? May talento, mga talentadong mga bataon ni naton nga mga kauturan, no? Tanan maibuga, no? Kung sa ano pa maibuga. Kung susubo nga may edad-edad na kita, abi magpulog pa huway-huway anay, no? Ibalik da ang inyong siniiya nga kaugalingon. Magpulog pa huway-huway, inhale, exhale, and mind you, basi bala may, ablang look around you, no? Sa mga, grabe, bala ka active sang bataon pa, kag sang nag-senior citizen, sa gihapon, padayon ng aktibo, no? Bisan aral sa sulod sang balay. Basi bala sa sang time nga gindingot naton ini, sa aton si kaugalingon, to appreciate the surroundings that we have. Every day maglakat kita or every day sa aton sininga panimalay, wala kita sa may makita nga hay. May tanom gali, mga ehemplo, mga little things pero ano na, may ano siya, may punto, no? Nang adlaw-adlaw nga tanan sako ka. Just like sa akon sa Sanuto, nakibot gid ko kay medyo temprano pa ko nakapauli kag masanag pang adlaw, no? Ang dusk, no? Ang manog dulom na pero antes pa man sang dusk nga ginatuwag, no? From dawn to dusk. Grabe, no? Antes pa man nagabi, pag-abot ko sa balay, pag sampot ko, kanami, kinakitaan ko bala ang amon sining mga tanom, no? Because me and my husband now, ang amon si hubby, since pandemic lang niya, planting, no? Mga green plants, no? Mga ornamental plants, no? Naga-thrive sila. Subong kay tisako naman kami, ga-thrive sila by themselves. Baw, nakita ko gid mga kabombo, natanglaan ko kay may tag-as ko da nga mga ginapamutangan. Nakita ko gid ang ako sing orchids. Dutay man na sila kay ang amo niya madalalagko na bala nga mga tanom gina nga nagapinagangpang gina bala no mga green gina. Nakatangla ako.
nakitaan ko ang ako sininga orchids, nagapamulak na. I even took pictures and then nanamian ko. That time I was celebrating, no, sang pagdumdum sa akong sininga unborn baby, no. September 21 si Miss Jessie gin martial law ginaya literally. Kaya mo ina ang nahulugan ko na at that time, no, sa akong si baby. One and only baby kuntani, unborn baby. Pero remember, namon, especially ako on my part as a mother, no? Tip nangin part to siya sa akong sininga kabuhi, 3 months inside my womb, mga kabombo. No? Although 3 months, more than 3 months, no? Nagbusungig ko ya. Pero unfortunately, nahulog siya. I do believe as a Christian, bilang bata sa Ginoo, pag-meet na iya sa conception, palangada niya, pag-conceive na iya nga nag-meet ang egg cell kag sperm cell, para sa akon, that's already life. No, life na iya, kabuhi na iya. Kuya, amo na yung akon, ginapatihan. So, 3 months, medyo, ara na yung baby ko. Unfortunately, wala siya nagdako, no? Ano ko to siya sa September 21, gina-celebrate ko as a mother, no? He or she, I don't know kung ano to siya, part of my life na already. This is just the bits and pieces of my life, no? Sa pagtangla ko sa September 21, nakitaan ko ang akon sining orchids, daw pila tuman, daw 4 or 3 ka mga angels, bala Bombo Anthony, no? Naara sila sa babaw. May duha na gani nga nalaya. But silingon, amo ko na ka-indi observant sa palibot ko, nga ang ako no orchids, nga nalamian ko na mamulak before, wala ko nakitaan kami duha na nga nalaya. So, para sa ako niya, it's a personal thing, no, nga nakatouch ang heart ko. Maybe they're just sort of, kay pananawan ko, little angels, no, from above. Natin gina-remind ko today is the anniversary of my baby, the baby that we never had, mga kabombo, no? So mo na nga kinanglan mangin observant kita sa palibot ta kay bangon sa kasakuon ta. Amo ni mo hindi we cannot appreciate anymore sa mga beauties around us, no? Okay, isa ti ara mga kabataan mo, kampante ka, ara na sila, daddy, good evening, mommy, good evening, daddy, good morning, bye-bye, hello, sako ka mo, come and go lang gid, to and fro, ang mga membro ng pamilya, okay man na, responsible, no, for the good of the children, especially giving them good education, pero kung kaisa, ang mga little things, hindi na, no, ma-apresyara, makitaan, ang bata mo, nagahulat ng lisay mo nga, tianggaon mo man, kag istoryahon mo man, bangod sa kasakuon ko kaisa hindi na mahimo sa mga ginikanan. Bangod sang ila sini pagdumdum nga para man ini sa ilang mga kabataan, no? Kag ang mga beauties around us, no, gintugas ang Dios sa para sa aton to enjoy, hindi na naton ma-enjoy because nga blind na kita sa kasakuon, naagyan na naton, oy may naagyan ko di ba lang nga kanami gali nga klase sa bulak, ari man lang di sa tupad balay, pero wala mo na nakita for so long, no? Pagbalik-balik nimo, pakadto pa ka is because nati sako ka. So muna, ulo enjoy kita mga kabombo, mag-ulo unwind. Yes, responsible kita sa pagpadayon sa pagpangita sa aton siniya kinawala. Kahit hindi makita diri mabuhi sa kalibutan kung hindi kita magtrabaho mo, no? Wala kita anong ibakalta sang bugas, anong bakalta sang aton sininga basic needs, no? Kung hindi kita magmangin papisan, go ahead. O sa gihapon padayon kita sa paglabot, especially sa aton mga handom, sa aton mga kabataan. Pero amo na bala, we should give also our self, no? Our lives, ourselves, nga chance ba lang nga makaulo unwind man. Kasi sa amo ni nga panahon, makaulo unwind, kita diya sa kapon lamang, no? Kasi ay iban, bago lang nakapanyaga. O si Bombolito, nagainom-inom sa tubig, bago mo lang nasaguro kapanyaga. Bago lang nakapatunaw-tunaw. This is the perfect time for us to be together, relax gamay. Kay ari na, ang aton siniyang sulat sa sininga hapon, mga kabombo, no? Aton sininga letter sender, by the way, ang background ko, katahom gid, no? Isa sa mga, mga tourist spots natin we should visit and enjoy. Ining Kawa Falls, amo ni siyang sa likod ko, no? Kawa Falls, kaya daw Kawa, no? Madagdag ko, didiritsugid ko to sa tubig nga naga-blue, Bombo Anthony. Kawa Falls, no? Kag dito na siya makitaan sa Salvador Benedicto. The former Don Salvador Benedicto or DSB.
ang aton sining Little Baguio, ang aton sini iya nga ano ni nga ginakabig nga daw kaangay sang Baguio City, no? Ang Salvador Benedicto, Kawa Falls. So, ulo-anuan kita dila. By the way, ang aton sining sulat sa sining hapon, no, ang aton si letter sender, nagapakilala gid lamang sa kay Ason, no? Ang iya sining ngalan si Ason. Si Ason is 31 years old sang Barangay Tango, Bacolod City. Ang kasaysayan ni Ason, iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo, Miss Jazz, sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Ason, ang matudtod ko nga Miss Jazz nga ngalan, si Asuncion. Amo nang rason ko nga ang akon siniiya nga hayo si Ason. Nagapanuigon ako karon sa 31 anyos, kag pito kami ka mag-ululutod. Kag ako, Miss Jazz, ang kamanghuran. Kaya akon si maginikanan, ang akon sini nga amay driver sang truck sa isa sa mga ano diri bala, mga planters sa Negros Occidental. Masami na yan, nagdalalag ko kami ang akon sini nga amay wala diri sa amon. Kaya naga-drive na siya sang truck sang binigay sa tion nga may galing, no, sang tubo. Kag sinanay ko naman niya, Miss Jazz, amo na nagapangamo kay siya na iyang labandera diri man sa isa ka may sarang nga pamilya diri sa may Bacolod City. Pero diri kami iya na bunagid sa may Tangob sa may diri sa syudad sang Bacolod. Since nga ako ang kamanghuran, ako ang nabilin, sa edad ko karon Miss Jazz nga 31 anyos, wala pa man kuya bisan bisan boyfriend or nobyo. Bangod sang pila ka mga circumstansya nga nagakatabo. Una sa tanan, Miss Jazz, ako ang ginsaligan, no? Sang akon sini duha ka mga magulang nga mga babayi, sa pito kami, Miss Jazz, duha ang may pamilya na nga mga babayi. Kag pagkatapos, 3 man lang kami, no? Sa pito ka maglulutod, 3 kami ka mga babayi, kag 4 ka mga lalaki. Kag sa 3, duha na ang pamilyado nga mga babayi. Kag ang mga lalaki may ara man sang may pamilya na, may ara man nga ti ato subong sa Manila. So ako diri ang nabilin sa balay, kag ang una-una nagalumon pa ning duha ko ka mga utod nga mga babae nga mamagulang. Kag bangod kay ti sang hindi bala mapaiway nga ginatuwag nga mga kapigaduhon. Ang akon siniiya nga nangin papel, hindi lamang tiya, hindi lamang bata sa ako maginikanan, nga may edad-edad na, hindi lamang tiya, kundi yaya, Miss Jazz, sa akon sining mahinablos. Ang akon sining magulang nga babayi, nga mas magulang abi sa akon iya, sa nagkadto ini sa luwasang pungsod, kag nagtrabaho bilang DH, duha nang iya si makabataan mo, bulagay ini sila sa iya sining abana. Tiyang iya sinduha ka makabataan, ako man ang nagpadako. Bali ako ang tiya, ako ang nanay, nagserbe nga nanay, ako man ang yaya. Miss Jazz, ang akon siniyang pagpangabuhi diri sa kalibutan bilang ako iya ang ulihi sa tanan, kaya ako ang agot. Wala gid kuya abi, nag-enjoy man abi sang ginatuwag bala nga perks of being a youngest, no, sa pamilya. Kay kalabanan ti naka-plasta na ang tanan, maayo na ang status kay naka-graduate na, naka-obra na, ti ang kamanghuran do medyo spoiled. Kaya ti may mga trabaho kag obra ng mga magulang mo, no? Pero sa ako niya, Miss Jazz, hindi. Do ako ya ang namukmukan sang tanan nga mga responsibilidad. Agin bayaan sa akon siniiya nga mga magulang. Labi na gid ang duwa ko ni ka mga magulang nga mga babayi, kay ti gapalang gaanay kami sini, kay 3 kami ka mag-ululutod nga babayi. Kaya mo na, Miss Jazz, ako ang namukmukan sa ila sini mga kabataan. Do ako ya ang may bana kag may mga kabataan na nga damo. Ang akon siniiya nga isa pagid ka magulang nga mulumanghod ni sang eldest o sang second to the eldest namon nga magulang nga babayi.
Bali daw, kami niya, may langat lang kami isa ka lalaki. Siya na dahil ang magulang ko ang babae. Sang naman siya, Miss Jazz. Diri man ginbilin ang iya siniiya nga bata nga lalaki. Ining duha ni sa magulang ko, puros niya mga babae, ay isa lalaki. Tilapsag pag giniyagani, Miss Jazz, ang ginbilin ni sa akon, kay nga mapait man iya sininaagyan sa magulang ko. Amo na gani siling ko, bao kon amo man lang hindi na ko mamana. Di daw na gid, nadaranan, asa subong Miss Jazz, wala pagig ko nobyo, 31 anyos na ko. Ti bangod kay ti ginbayaan siya, kay ti paltik nga paghigugma, ginbayaan siya sa iya sininga bana. Ang ako sininga magulang nga babae nangita sang trabaho man dito sa Manila, ginbilin diri iya bata, gamay palapsag pa. Ti sinanay, kasi tatay namon, especially sinanay, mahuyang naman Miss Jazz, kasi may edad na. Pero sinanay ko Miss Jazz, ti nagakungkong man na kung may katuan ko na mabakal kwabi agatas kaila sininga diaper. Ti sinanay ko, kung sinutil da ang isa ka manghod na ang hinablos ko nga bata pas ang gibilin sa akon, ti siya man na nga dagadayan. Kaniwang pasang nanay ko, kay may issue na siya sa iya sininga baga. Ti sa gihapon niya nagakungkong kaginadayan ang bata kay para lang gid nga hindi maghibi. Ti amo na bala Miss Jazz, ang mga responsibilidad ko nga ako ya single kag akong agot nga makapagusto ko kuntani ti inaitanan suli. Ako ya ang daw nang inanay, ako ya nagaserbi bilang tiya, bilang yaya sang ila si mga kabataan. Ako Miss Jazz, wala gi ko gaisip. Bangod kay ti amo na bala mga palangga ko man sila. Pero sang time nga may trabaho ko ya, naghambal ko sa ilaya, especially ang magulang ko nga trabaho bilang DH sa iba na pungsod. Ngati at least siya makasarang man siya mangita sang yaya, nagpapangita gi ko yaya. Kay ti kanugon mo bala Miss Jazz nga nagpanuktok sa akon nga makaobra ako sang akon siningatid na pusan, diri man sa Bacolod, sa isa ka office diri sa may Bacolod, di nagambal ko nga hindi ko na masarangan nga ako pa ang magbantay. So ginpagitaan to yaya. Pero Miss Jazz, unfortunately, daw mga more or less mga duha man lang to katuig nga akong sa pagtrabaho, kag nadala ako sa pag pandemic bala nga ti hindi gid man amo na kadako ang amon si kompanya, ang office nagsiraman, ti hasta ako wala na sang trabaho. Muna balik naman ako Miss Jazz sa akon si papel bilang yaya sa akon sa mga hinablos. O galing Miss Jazz amo na ning akon siniiya nga daw hindi bala na nanamian kay bisan maglulutod kamo kung kaisa may mga issue gid dyan, no? Ang akon sini nga magulang sa luwas nga nagatrabaho bilang DH. Daw sa subong Miss Jazz daw gahambal ko blagalain ang buot ko nga amo na ng sakripisyo ko sa siniduha ka mga kabataan. Okay lang ni magulang ko nga nagatrabaho sa Manila kag dako naman ni iya siniiya nga bata nga una-una baby panigimbilin. Kag close gid sila nga tatlo sa akon kay ti akong daw nagserbi nga nanay nila mo. Ang panuwagan nila sa akon si tita nanay, kay tita nila ako nanay pa. Ti magulang ko nga babae niho, bangod siguro man ka lain man ang batasan niya. Daw ginasukot niya ko Miss Jazz, daw ginaisipan niya ko bala, sa ginapadala niya, duha balang iya si makabataan. Ang iya sining ginapadala, ti gapasalamat kami para sa makabataan. Dala na naman kabidai, no manwaslikan man kami, especially si nanay kay si tatay, kay tigulang na may mga ginabakal man nga bulong, ang ila siniiya nga maintenance. O galing kay ang magulang ko, kung kaisa gapalapaw bala sa mga ulo istorya, do ginapamangkot siya ko Miss Jazz, ginaisipan niya ko, nga amo lang ni iya ang bilin, nga kulang ang para sa iya mga bata, ang duha kabilog. Ti siling ko, ang ginahimo ko Miss Jazz sa subong, amo na lang na. Tanan nga resibo, tanan nga makatuan, ni 5 sentimo, da iya ginaisip ko na, kaga ginaplastar ko na sa iya, Miss Jazz. Malain lang bala kay ti pag-ululutod ka mo, tapos mapalapaw ka sa istorya. Do ako pa ya bala ang nagagusar sa iya sinigi na padala nga kwarta kada bulan para sa amon man, especially sa duwa niya nga pagkabataan nga naga-eskwela naman. Ti ang gahambal pa na siya nga pati ang bata sang amon si utod nga babayi,
ang iya sini nga gatas do sa iya pa kuno kwarta ginapadala ginabakal sa pagkamatuon mas just hindi siya mag-amuna kay hinablos niya man ni utod man ni sa akon magulang sang amon utod nga to sa Manila isa man lang ni kabilog ahay hindi pareha sa iya balay nga ara siya sa abroad medyo dako-dako domestic helper lang siya tuod pero dako-dako iya sini nga kita san sa magulang ko ang nanay ni sang gamay ni nga lalaki nga ni nga ginbilin man diri sa akon sa amon diri lugar sa may tangob sa amon balay ang iya sini nga nanay ara lang sa Manila ahay nagaano man nagatrabaho man lang bilang kasambahay ti kun may mga kulang-kulang man ti alang-alang mapabayan mo na ti dira man ko igakwa sa ginapadala sa magulang ko nga isa nga DH nga nagatrabaho sa luwas isipo niya ginaya Miss Jazz nga kaluoy man sang amon hinablos. Amo na bala Miss Jazz kung kaisa. There was a time gani nga naghambal ko nga bayaan ko kamudi. Arab lang daw na center gid ko ka naglain ang buot ko kay ti amo na ang nagakatabo. May lang kay ti nauluuluhan man ko na isang pasaylo ang magulang ko. Pero kung kaisa gagwa gid gaw nga yan nga daan nga babay Miss Jazz kado ka paras bala. Kaya ko sensitive kuya nga ara ang imo sini wala na ko gani nagabaton sa akon sini nga mga suitors. Wala ko yan nobyo, Miss Jazz, ever since. And SB. No boyfriend since birth ako. Bangon kay ti ang ako niya sa natubuan ko buot kag dapat ako abi mag-enjoy man na sa ginatuwag nga patag sa pagigugma. Wala kid kay ti tatlo ang daw kaangay nga makabataan ko nga ginabatiti mga inablos ko ang gibiling sa amon. Yang sakripisyo ko balay Miss Jazz sa personal happiness ko ti nadula niya kay palangga ko na ning mga hinablos ko. Kung siguro maglakat ko ang isa sa mga ginaano ko wala labot sa mga ginikanan ko ang mga hinablos ko maging padako. Do ako na niyang ila siya nanay kay ginaturing ko nang sila Miss Jazz nga mga kabataan ko ning tatlo nga ni. So mo na Miss Jazz ang akon siniya nga sulat nga gina pour out ko lang. Akong kaisa nakapoy na ko mo. Nakopoy na ko, tapos okay lang na balakon, wala lang sang wigit-wigit nga istorya. Pero kung may wigit-wigit pang istorya, magulang ko niho. Layasan ko gini sa Miss Jazz. Pero galing kay ti daw na ano man to, na kapangay mo sa isang pasaylo sa akon, pero gagwa gid. Ang akon lang da kong tani, bala nga, I'm willing to sacrifice, kaya nakasakripisyo na ko sa mga tinuig na. Pero ang gusto ko lang bala nga, wala lang sang mga ulo istorya nga, nagapasakit sa akon siniiya nga, balatsagon. Sa ngalan nga ti magululutod kami dapat sa intindihanay na lang. Miss Jazz kabay pang nakalingaw ining ako si kasaysayan kon mabasahan mo kagkabay pang mabasahan mo ari na ginabasa ko na ason no. Tubtob lang madiri ang tagpadala si Ason, 31 years old sang Tango, Bacolod City. Si Tita Nanay Ason. Tita Nanay Asuncion, saludo ako sa imo, Tita Nanay Asuncion. Damo man yung kilala ko nimo no. Ang mga tiya, bala nga, ti bangod kay ti gindingutan sa ginatuwag nga, sang wala nakahimo, nakatukod sa ila si pamilya. Ining mga tiya, nga nga ti, ginhatagan sang ginatuwag nga single blessedness. Amo na ang papel diri sa kalibutan, no? Ang pagbulig, pag-utitid, pagpadako sang mga hinablos nga palangga gid. Ako makarelate ko kadamo-damo na ko hinablos. May apo na ko gani sa mga kinablusan ko. Damo-damo gid. We're 10 in the family, kadamo-damo. No, ano naman lang subong ang nabilin, 3 naman lang ang single, 7 kami may mga pamilya na. Di damo lagi dya hinablos kag apo. Di makarelate ko na no sa imo Ason. O galing kay kung kaisa amo na bala. Arise ang conflict kon may mga wigit-wigit pa nga istorya. Ana siling ko na gani sa akong sinigina nga opening no. Ang aton sining pamilya, aton iniya nga source of strength, no? Amo ining aton sining nga support system. Nga bisan magkainano pa, topsy-turvy ang bugos sa kalibutan, pero magpuli ka sa balay, may ara ikaw sang pamilya, no? Nga nagahinirupay, nagaintsindihanay, nagasuportahanay, ina amo na siya dapat ang ginatawag nga ideal nga pamilya.
nga ang Dios amo nang gusto sa aton kay siya ni our God is the maker of families, no? Dapat amo ni nagapinalanggaanay, nagahinirupay, nagabinuligay, no? Although nga nobody's perfect, even families are not perfect, no? Nagailinaway man na may conflict man, natural lang na. Pero at the end of the day, kabay pa aton dumdumon nga ti pamilya tani. Bisan magkainano, no? Kag dapat siya pagpinalanggaanay, magpinatawaray, no? Hindi na magpakatig-apa, hindi na ya siling nga magginubanay. Masakit ginabalaya ang kasakit gina sa kamaturan nga kamo mismo nga pamilya ang nagaginubanay. No, it hurts a lot. Kay ti sa ngalan nga pamilya, okay lang nagurong ibanda o ang hindi magkaano-ano nga naga ilinaway kay conflict nga naga-arise bala. Kay lain-lain kamo ya ano mo, lain-lain kamo ya pagpadako. Ay inyo si upbringing, lain-lain tiga santikanay gid. Pero once nga ang pamilya nagailinaway, ay kasakit gid, no? Kabay pa nga at the end of the day sa gihapon ang may room to forgive ang tag sa kapamilya. Kay ang pamilya naton amo ni siyang aton siniya nga inner circle sa nasiling ko na is what I've been telling and reminding us, no? Gina-remind ko mga kaugalingon ko nga antes pa man kita magwa ka bulig dapat ang aton si pamilya among unahon tagid. Family charity begins at home, no? Charity begins at home. We cannot give or share to others if we don't have, no? Kung wala kita pagpalangga sa sulod sa balay, hindi man ta ano gid genuinely, no, nga makahatag sa iban nga tawo kay ti galinaway gani sa sulod sa balay mo, no? So dapat magasugod gid sa balay. No, sa imo sini aso natural man lamang ina, no? So blessed are you nga ikaw yati dali ka na lang laon ka na guro, no? Sa edad nga 31. Pero no, ason sa paghigugma, no, sa nasiling na naton sa old adage naghambal sa Ingles nga pulong, age ano gani? Ang edad wala na iya. Age doesn't matter when it comes to love. Sige lang, maabot kinang panahon, ti ikaw subong nga kasakripisyo para sa imo sin mga hinablo, sa mga utod, sa imo mga ginikanan, blessed are you ason, no? Maabot kina ang panahon nga ti ikaw naman niya, ulit doon mo man yung imo sin nga personal happiness, Basi pila ka adlaw, uli ka na sa biyahe, gaugod-ugod ka na ti, 31, although you're 31, young at that, no? Pero gaan mo man panahon ang imo si kagalingon, no? To discover the new horizon. Nga basi pa lang amo ng tsansa nga ti maka-meet ka man da sa imo sa future nga mangin mate kay kun ibutang mo lang i-isolate mo kagalingon mo dira sa imo nga pamilya sa imo pagbatiti sa mga nablos mo. Di pila ka daw basi bala pagbugtaw ko 60 ka na. So blessed are you ason amo na subong imo sini nga papel diri sa kalibutan ko nga angati single ka pa, no? Salamat gid ason, no, sa imo sini nga matahom nga kasaysayan. Wala kita sang panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. But before that, no, padala ka mo sa inyong mga kasaysayan antes man narian ang aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Matthew, chapter 6, verses 31 to 33, sa New International Version sang Holy Scriptures. Dira nagahambal. No, aton ini nga i-embrace, aton ini nga tuuhan kag i-practice sa aton sini nga pagpangabuhi, no? Ang sa libro ni Mateo, no? Kapitulo 6, versikulo 31 tungtong 33 sa New International Version sang Holy Scriptures. Dira nagasiling, so do not worry, no? Hindi kita mag-worry, no? Saying, what shall we eat or what shall we drink? Drink coffee. Today is International Coffee Day, no? Or what shall we wear? For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. But all you have to do is not to worry, but to seek first the kingdom of God, to seek Him first and His kingdom and His righteousness, and all these things will be given to you
as well. No, I'm sure nabatian tani magsimba kita kung Domingo no sa sharing the word of God no sa ginatuwag ba lang nga gawali no gina-share sa aton siniyang pagsimba kada Domingo. Wala naman ang imo dira nga ano ni pagtuluhan, pero I'm sure nabase ni tanan sa balaan kasulatan sa Dios no. The same man ang mga promises sa Dios sa inyo sa aton tanan-tanan. So amo ni ang iya siniya nga promisa sa aton nga hindi agi kita pagpabayaan. All we have to do is to seek Him first. Seek the kingdom of God and all these things shall be added unto you. No? Sa Jeremiah 29:11, bakapan ko pagid ni nagambal ang Diyos diri sa aton. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future. Amo gini isa man sa mga paborito ko nga naga-endear gini sa akon sintagi pusoon mo no. Ang Diyos na kay balo, kung ano ang nagakaangay kay nagakaigo sa aton, ginadeklara niya giniya, no? Ang plano niya to prosper us and not to harm us, no? Gaan niya ta sang paglaom, agud nga masanag ang aton singa future. So, all we have to do is to cling unto the Lord and His promises, and these things will be added unto us. All, no? So mga kabombo, isa na pa dilang imo sini nga mga problema, sige lang, no? Kapyut lang gid. Tanan kita, hindi ka lang daga isahan nun, may mga problema. Tanan kita, si Miss Jazz may problema, si Bombo Anthony may problema, kita tanan may mga problema. Ang aton lamang himuon niya, amo ang pagkabit, pagkapyot, pagpanguyapot sa mga promisa sa Diyos. Ang aton siniiyang nga ginasandigan, wala na sa iba ng aton sini nga Diyos nga amay sa langit, nga amo nagakontrolar sa aton si pagpangmuhi diri sa kalibutan. It's bye-bye time na mga kabombo. No, wala kita sa panahon, it's bye-bye time na. Inisagapon ninyo ang alagad sa kahanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon